Sa number 3, Negros Occidental Governor Eugenio Salacson nagapasalamat sa endorsement ni Bacolod City Mayor Albi Benitez kag Ace President Mayor Javi Benitez para sa iya sining re-election bid sa 2025. Sunod kay Lacson, labing ginapasalamatan niya nga ang pinangabudlayan ang pagpursige kag unification efforts ng subong nga administrasyon sa idalom sang iya nga liderato ang nakitaan kag gina-appreciate sang iya nga mga kulig sa public service. Ang ilang nga suporta ang wala lamang nagapabakod sang iya mga tinutuyo kundi nakaserbe man nga ebidensya sang ilang nga pag-isa para sa public service. Dugang panilakson nga ilang nga pagsalig sa iya ang nagapabakod pagid sa iya nga pagpangalagad sa mga Negrosanon. Ginsiling ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga siya ang maga-endorse ang re-election bid ni Lacson kag magasapol ang Love Negros para ma-formalize ini. Si Ace President Mayor Javi Benitez ang nagpagawa man sang statement of support kay Lacson. Sulo kay Benitez, madamo man sang milestone si Lacson pero nagapati siya nga madamo pagid sang sarang nga mabuhat ang gobernador sa Negros Occidental.